Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pangot kita sa takna las 4. This time check is brought to you by Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pitsa 26 na bulan sang Setyembre tuig 2020. Uy, 90 ka adlaw na lang ang nabilin, Pasko na, 97 dias na lang ang nabilin, saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa sur norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal pagpasaka sang kaso sa hinablos nga nagbuno sa yatiyo nga napatay kahapon sang aga nagadepende sa pamilya sang biktima suno sa hipis sang Police Station 8. Construction worker na sapwan patay sa kanal sa kilid sang National Highway, Barangay Ayungon, siyudad sang La Carlota. Balita nasyonal. Isyu naton karon ngaga nanindugan ang Departamento sang Ikaayong Lawas nga ang pagsoksok sang Christmas kag pag-obserba sang physical distancing ang epektibo nga magapugong sa COVID-19 transmission. Nagwa ang reaksyon sang Departamento sang Ikaayong Lawas matapos ginpahayag sang isa ka pare nga ang
pagpalangga sang Ginoo nagakaigo na nga proteksyon batok sa COVID-19. Suno sa DOH, ang minimum public health standard din base sa pagtuon sang sayantipiko kag masami ginapahanumdom sa publiko nga tubtob may pandemic. Kinahanglan i-practice ini para matap na ang paglapta sang COVID-19. Una dire, ginpakanubo ni Lipa Archbishop Emeritus Ramon Argilles sa yahumili sa misa para sa kapistahan sang St. Peter Pio o kon St. Padre Pio ang pagsoksok sang peace mask kag face shield lakip na ang social distancing kagin insister nga ang tao palangga sang Ginoo kag ang tao nagapalangga man sa Ginoo rason nga wala sang dapat kabalakan sa COVID-19. Ginpakamalaot nga ni Argilles ang restriksyon sa kadamuon sa ginatugutan nga makasulod sa simbahan. Ginpahanumdom sang DOH sa publiko nga ang pagsunod sa minimum health standards batok sa COVID-19 isa ka social responsibility. Nagkalain-lain nga opinyon, nagkalain-lain nga panindugan. Opinyon sang Departamento sang Ikaayong Lawas, opinyon sang Kaparian nga ginsandig ang tanan sa Dios. Ang tanan-tanan kag ang magtimba nga bahin respetado naton. Apang ang kaugalingon nga tindog naton sining karon pila ka mga balita kag isyu sa tunga sang simbahan kag sumuman gobyerno. Ang gobyerno may kaugalingon iya nga mga pagsulundan. May ara siya mando nga himuon laye kag ordinansa. May separasyon ang simbahan kag gobyerno. May ara man niya tindog ang simbahan. Inatanan ginarespeto naton. Pero kaklaro man sang hambal sang Dios, buligi ang kaugalingon mo kay buligan ko ikaw. Kung hindi ka magalong, madisgrasya ka. Wala man aton ginakuha nga husto man ang tindog sang simbahan nga kung may pagtuo ka, hugot ang pagtuo mo sa Dios, proteksyonan kaniya. Wala ka pirdihon kung maghalong. Ano abi kon upuron ta ang dua? Ang tindog sang DOH kag tindog sa simbahan. Ang tindog sang Departamento sang Ikaayong Lawas magalong. Ang tindog sang simbahan isandig ta sa Dios ang tanan. Tingbon tabi mga muyo kita tanan plus maghimo kita sang mga paagi pagdipinsa sa aton kaugalingon. Nagbakod pagid. Hindi na kinanglan nga magbaisay kita, hindi na kinanglan nga ang imo opinyon mas husto sang sakon. Tingbon ta, pungkuan ta ini ang magtimba nga bahin. Di kundi mas nagbakod pagid siya. May tindog ang simbahan, may tindog man ang Departamento sang Ikaayong Lawas, kag may tindog man ang aton gobyerno. Kung himuon ta tatlo, mas mabakod pagid dipinsa sa anuman nga pamalatian lakip na ang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na morning na. Kamusta na? Hoy, 7 minutos na nakaligad ang korpyo sa siyudad sa Bacolod. Kamusta ng sitwasyon sang mga dalanon sa Bado Subong? Sa aton mga kauturan, ang tsimpo, kinahanglan kalitan. Bakal kita sa aton kinahanglanon, buwas nga adlaw Domingo. Subong ti bakal ka sang para buwas. Lulutuon para buwas para stay at home kita Domingo. Pagkatapos, kung may mga sikta kamo nga ginatuuhan, pamati kamo. Pagi man, nagyapon online, no? Sa mga misa sa inyo sini kasimbahanan. Lakip na, of course, ang paghalong sang aton kalawasan. Likawan ta ang magagadlagaw para hindi kita matapikan sang kagaw.
Sigurado sa sini nga mga tinion ang aton patrol nagalambiyong na sa mga dalanon dire sa siyudad sang Bacolod. Aton sila karon tawgan ipalaragway ta sa aton patrol ang kahimtangan sang siyudad sang Bacolod. Ang kahimtanan sang aton mga salakyan, ang pagbukas sang aton mga merkado. Kamusta adalag ko nga mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning sa aton mga kauturan. Good morning. Ang sitwasyon karon sa dalanon sa siyudad sa Bacolod. Masyado pagkatawhay no? Sa siling kaagahon, especially ang major nga mga dalanon ta ang dalan sang Lacson, and at the same time ang dalan sang Burgos. In fact, Action Fred, wala lang malugay, nagbukas na no ang Burgos Public Market subong kaagahon sa diin ti amat-amat malamplas na no ang aton siling mga kauturan. May ara mga pasulod na sang baboy, may ara man ga pasulod na Action Fred sang ginatawag tabala ining mga isda kag iban pa. Of course, ang makitanta sa dalanon karon nga aga, mga kalabanan, mga tricycles nga nagadulong man sang ila siling mga pasahero, let's say miyembro abi sang pamilya nga gapasulod subong kaagahon. And of course, ang mga kapulisan nagamasako man sa paglambiyong, especially ang kapulisan sa Idalom sa Police Station number 4. Ang Station number 2, Action Fred, wala lang malugay, nagtulak man ang ila sining mga asang ila sining mga patrol bala kaga para magpatigayon man sang saturation drive. Ang sana silingtang merkado sa kilid sang Burgos Public Market. Diri man dampi bala Action Fred sa may area sa Hilado. Diri na napahamtang ang aton sining mga kapulisan. Kaya isang una, ara gid sila mismo Action Fred sa may tunga sandalan mo. Dalan sang Hilado, Burgos, kag kay Como medyo siling ginpahigad na, no? Ginkakas ang iban, pero wala, hindi po sing ganun nga ginkakas na ang inner checkpoint. Wala na sang pulis merkado. Para gihapon Action Fred, no? Ang mga kapulisan sa kilid mismo sang dalan sang Hilado nga nagabantay sa gihapon. May ara man Action Fred gali sa pag-entrance ng bala. Diri man ginalantaw kay may pulis man yung nagasulod sa area sang Burgos sa Public Market, and may ara man diri sa Sugwa kag ara man nga kalabanan daw matupa bala Action Fred nga patrol border man nila dampi sa kilid sang merkado. Kamusta hunta bala si Sir kay ang kung ano nga number subong, kamusta hunta man bala kung ano ang sitwasyon sa ila dire kung bala kay encounter sila sa mga problema kag mga pasaway. Si Patrolman Perez. Sir, live ka subong sa Action Radio. Sir, kamusta ang sitwasyon? Ano galing number ta subong sir? Home quarantine? May nga aksyon, ang ato number subong, may number. Ang pwede makagawa subong, 24680. So para sir, may mga problema kita na encounter diri sa area sir sa mga Hilado pa-parking sila bi. Ano lang ang pwede diri makasulod sir? Bali pwede naman sila subong kasulod tanan, pero one-way parking lang to sir. One-way parking lang. Oo. Sir, ang mga motorsiklo pwede lang kasulod eh. Pwede na sila kasulod, pero ang wala na, ginalikawan ta lang mag-park ang double parking. Dapat sa piyak lang sila nga side. Ay, okay. So, butsing ganun, diri lang sa ilang side, diri lang sa sides nga piyak lang sila pwede ka parking. Pero diri sir, ginbutangan sa linya. Oo, sa maging butangan sa linya, pwede lang sila ka-drop, pagka-pick up lang sa ilang balaklon. Okay. So, diri lang sila mahulat bi? Oo. Okay. So para sir, matawhay man sir, si Hepe, si Police Major Charles Sever, bisita man sa inyong lugar sa perme. Oo, pero may man di si UP na mo nagalibo at kagtawag kayong lugar subong. So para sir, way kita problema nga na-encounter? Ang problema lang kikisa, kay may harap pagin mga tao ang kapasaway, wala ga follow sang rules naton. May ara nga wala sang HQP nga nagagwa, kaya ang rason nila, lapit lang kuno, pero mayo man kay gakadakpan man sila. Amo na mga kasamay gali sa gakadakpan.
Hop, medyo nadula ang aton patrol. Aber, pakigangutan sa dugay-dugay sa aton special Special communication. Ara na siya? Okay. Masaylo kita action Action friend, Alben, sa- come again. Yes, masaylo kita action friend, no? Sa aton sila nga special command ay action friend. Kay medyo nag-konsabi. Anyway, sir, ano mga you were saying kagina, ang problema ta, ang iling ba lang mga nagkalalakpan? Oo, sa HQP, kag the same time, sa paggamit mo sa face mask, kidamo mo sa gabayular. Ay, amo ng kalabanan. No, kisa man, sir, mahambal sila lipat, ay, even number subong, ad number ka lang ila mo na. Oo, may mga bes makisama, may mga muna. Pero ay man tamay mahimo sila, kay pwede kin sila itakpon, kaya i-blatter ta sa station. Ay, okay. Sir, si PO1 first. Ang gadula-dula ang signal sa aton patrol. Aber, balikan ta sa liwat. Base kon gabulbisyo ha, ang aton mga komunikasyon, rekta kay aksyon, Alvin Graba. Sa sining mga tinion, ang pila naton ka mga utod, sigurado ako, ara na sa mga merkado. Balikan kong patrol, aksyon Alvin! Yes, action Fred, no? Gamit na kita sa aton siling special com. Ang sitwasyon man diri sa kilid sa nga merkado action Fred, magpas nga ari ang aton mga kapulisan, pwede na galing makasulod man ng mga motorsiklo. Kaysa nagligid to action Fred, hindi pa pwede makasulod ang motorsiklo sa may area sa Hilado. But this time, pwede kasulod pero malabay lang, no? Kag kung maparking sila, manggitagin sa mayad nga parkingan para sa ila. And ari naman diri kalabanan ang mga utod naton nga temprano pa magapamalaklon ti kay komo bago lang nagbukas wala action na friend ti labesteria ang kapihan, so gusto mo mga pitali Napangapi ka da subong? subong action na friend, no? Mga pitali skilid si Nini Pato ginapangita ko day Ara na sa galibot-libot na. Oo. Base pa lang, no? Ari na sa action friend. Kay ang kalabanan sang nasiling na karon action friend nag-aplastar pa lang sang ila sining mga baligya sining kaagahon kay alas 4 action friend amo pa lang pagbukas ng merkado mo. Mailan tani kung ang bukas nga merkado ang ginasiling tabala action friend nga ang bukas diri halimbawa ang Hilado nga main pinaka main entrance subong ang Action Alvin. Yes sir. Sigurado ako karon nga adlaw, medyo damo mapulo-pulo ang atong mga merkado, Libertad Burgos man, kay ti boss mapahuway ni sila Domingo nga adlaw. So tingbanay ang pangumpra karon nga adlaw. Maayad-ayad gawang binta karon sang aton sini nagabaligya dira sa merkado sa sulod man kag sagwa. Yes, action Fred, no? Kaway pa. Kay Sunday lockdown gali, no? Basta Sunday lockdown. Ang kasabid reaction Fred kada Domingo man, to naandan ta bala nga kung kisa Sunday mga around 1 o'clock, 2 o'clock nagaumpisa na yan sa ginatiluan man ang aton sining mga merkado, especially tatlo ka mga major market section na friend. Kumusta ma'am? Mabaligyan na ito sa kape? Just why na hinagid sir? Ha? Na hinagid. Hinahina gid. Kay anong oras ka nagbukas di? Stress. Alas 3. Pati dugay-dugay, ari na ito mga customer mo? Magdugay-dugay paguro? Dugay-dugay pa. Bukas naman, no? Base mga gan. Pero ano yung mga customers mo? Mga gwardya? Oo. Baligyan. Oo, mga gwardya. Kumusta kung tabi ang gwardya man subong aga? Sir, kumusta? Pangapianay? Okay man Murnay nga. Oo, pangapi man, no? Pangapi man siya. At para pampadula sa tuyo, ha? Oo, tugyo ko tugnaw. Tugnaw pagid. Tugnaw pagid. O, kumusta hindi ka man apektado, sir, sa sining pandemya? Okay man Okay man siya po na.
Importante nag-duty, sir. Importante may duty. Oo. Amo nang the best na importante may duty. Action na Fred, inaya. Action Alvin. Yes, sir. Abi, tulot si kapat ag lantaw-lantawa man kung kamusta mga basura sa palibot sang Merkado Burgos. Kung bala nagatumpok yapon nahakot na bala sa IPM. Yes, action na Fred. No, galibot man kita. Sa dalan sang normally ginabutan sa may area sang Hilado, action na Fred mo. Lagaon tani wala kung ara pagyapon ang mga basura nila. Kay kung kadahon magpadulong ko dire sa Waragwagan, makita ko sa lakyan sang IPM, padayon ang hakot sa mga dalanon, alas 12, alauna, alas 2, astagid mag-aga nga kutay sa basura. Yes, maayo galing ni action na Fred, no? Kahit paano para sa aton silang mga kauturan temprano pa nga magpanghakot sa basura. Ari kita subong action Fred mo sa merkado sa mismo nagpastar pa lang sa mga isda. Basta gusto mo mahibaluan action Fred sa imo menlo karon kung halimbawa isda kung pila subong ang presyo sang isda. Oo. Sir, pila subong ang presyo sa banglos mo? Pila subong ang banglos? 170. Ha? 170. 170. Medyo lubo na. Ang available tattery si... Oo. Ano lang? Marot. 160. 160. Oh, wow. 160 na lang si Marot. Pero may putian ka di preyo. Sexy ang putian muli nga pasayan. Pila na siya? Ang gina, 350 na. 350 na? Oo. Mahal-mahal. 20 kapital. At 20 kapital. Oo. So, medyo nagbahal. Ano galing nga isda ni siya, oh? Galinuan. Ha? Galinuan. Oo. Tagpila subong 200. 200 ang dalinuan mo. May magluwas sa to. May kon gani. Ano to nga isda? Tuyak tuloy? Aloy. Aloy? Aloy. Pila aloy sa mga 160. 160. Oh, 160 ang aloy. Oh, may tuloy ka man da pre. Pila subong si tuloy? Aloy, 60 ah. Ah, 60 lang. Oo. to action na Fred, no? Tuloy. Amo na yung mga available subong kagahon action na Fred. May bukaw-bukaw da siya? Ang bukaw-bukaw. Pre, may bukaw-bukaw ka na, pre? Ha? Why? Why pa? Why pa kalabot? bukaw? Why pa kalabot action na Fred? Amo pa lang ng mga naka-plastar subong nga kagahon sa mga kauturan nga temprano pabi panindahan. Oo, kung gusto mo mga mayari mandiriya, amo ni ang paborito kag lugar ni Pato action na Fred. I don't know kung nakaagi na si Nini Pato sa lugar abi ni Sir Ben Kasipe. Sir Nini Pato nakalabay na. Wala pa. Ay pa. Paano pa niya? Duga-duga na siya. Duga-duga, ara na siya. Action na Fred. May mga utan man kag mga panakot subong aga mangkuton tabi kung swab test na ni sila kahapon. Na swab test ka mo kahapon, ma'am? Wala pa. Why pa? Kay isa diri sa mandos ang alkalde nga ang mga tindera action Fred dapat ipaidalo man sa swab test, no? Pero at least way pa sila gali na adalo ang iba, no? Pero damo man kamo nga mga membro, ma'am, no? Damo man kamo? Damo kami membro di pero sunod sa akong nabalaan sa mga upod ko di. Hindi sila magpa-swab test. Hindi lang kay sila pati kami tanan. Oo. So, dapat alalangay. Mapang-swab test, dapat alalangay. Alalangay. Oo, alalangay. O, mayo man na. Kaya kung hindi mag-paswab test, hindi pwede makatinda. Amo na ang hambal sa aton di nga supervisor nga hindi pwede makatinda pero siguro kami ang mga vendors nakadesisyon kami hindi kami magpa-swab test. Oo naman. Ang manja po na anuhan magid namon nga sa lawas namon subong daw paksi kami magbaligya so paglapot nga ma-swab test kami may isa gid sa amon nga kwaon nga igwarantin. So bilog nga pamilya or bilog din nga Burgos pagwarantin kay naglaton-laton ang virus. So dapat ko na lang gidya, hindi na lang. Hindi na lang.
Okay. So, Action, Alvin. Fred. Yes, sir. Nabalis ka daw. Oo. Respetado tama na. Respetado ta na ang opinyon kag panindugan sa aton mga bindor. Magsilensya kon base kon may coronavirus malatdan tanan. Mas malain pagid nga kung may COVID siya, may coronavirus, kag hindi mabalaan, disgrasya gid ang bilog nga Burgos. Oo. Amo na siya. Problema pagid, no? Ang pamungkuton ta naman ang presidente mismo, no? Sa vendors market or the presidente rather sa atol sining Burgos sa public market, especially ang Bacolod North Public Market. Si Sir Ruben Sir, ang reaksyon mo sa plano karon sang syudad nga ang mga tindero itindera ta sa mga vendors ipaidalom tanan, no, sa swab test, ano ang reaction mo ni Sir? May agasanan. Medyo nakibot ka eh. Murag-muragan mo. Pero ano reaction lang ni mo, Sir? Sa akon niya, no? Sa akon niya, masunod ka sa patakaran ng gobyerno. Mapaswab ko ya. Pero, wala ko ya ginapilit ang mga membro ko nga masunod sa akon. Kay may kaugalingon man sila nga prinsipyo. Correct. Ikaw na nung ila sundo nila. Pero nga ako niya, mapaswab ka kay para sa kayoan ka mo na. Sakto, no? Action na, Fred. Maayo man siya isa ka leader sa opinion niya, mapaswag test siya, kay amo niya komando sa gobyerno. Pero at least kinutarang man sang ibang sir galing, no? Kung hindi sila mapaswag test. Kung hindi sila, ilan na dito. Oo, sa ilan eh. May right na sila ya, hindi sila ya. Okay. Hindi ka na mapilit, hindi ko na sila pididiktahan. Kaya ako ya, natubo na sa ulo ko ya, ngaining paswab, mag-aayo man niya para madiskubrihan kung ano ang problema sa atong kaugalingon. Kung mag-positive ta, okay mo na. Kung mag-negative ta, mas mayo para may balanta. Sir, action na, Fred. Si Sir Ruben Kasipida mo ka mga miyembro diri, Sir, no? Damo. Pila ka mo mga kabilugan diri? Mga 100 siguro. Iya, sa fish pa lang na siya, Sir. Sa posisyon na na. Sa fish section ba lang na? Paniya sa... Sa kabilugan di wala. Lain man na mayroon na sila pa... Mayroon na sila sa Tonila. Ay, okay. May araman sila sa vegetable, may araman sa meat section. So, iniya sa fish section pa lang action na, Fred, no? So far, amo niyan pila ka mga sitwasyon karon dire man sa area sang Burgos public market. Oh, by the way, action na, Fred, ang basura so far wala pa kita sa may nakitaan sa may CB Ramos Dampe. Kay ka sa may CB Ramos kag Hilado rather nadula naman nga karon nga kaagahon permi gadula-dula si Action Alvin, no? Kapila siya madula sa kanginan, wahapin. Swab test ang inahambalan. Ako niya panugyan lang. Ang presidente nagsiling inarespeto. Man ako inarespeto ko man, pro labay man ang akon. Pwede kayo, patisting kamo. Kay para ina sa inyo kaugalingon, kag sa inyo pamilya, kag sa kaupdanan ninyo sa merkado. Aber, isa na lang balikan ta si Action Alvin. Piho na ni, sa communication corruption na, Fred, no? Anyway, Action na, Fred, mo nang sitwasyon labihan ta kagina sa islinggo sa may area sang CB Ramos, kag sa may Galo, wala pa so far. Basura nga na butang maguruan law walanta ni Action na, Fred, kay kasabi mga basura kay ma-plaster ni kung damo na bala, especially kung aga pa damo nag-prepararte ang ila sining mga preparasyon na kag hindi na ma-plaster sa mayad at ginapilak na lang butang na sa kilid sang sining kaandalan sang Galo CB Ramos. So for Action na, Fred, marutawhay ang lugar diri sa area sa Burgos public market. With Action na Nani Kirao,
ang kaaksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:28 na. Ayo-ayo lang paswab testing ka mo para man sa inyo kaayuhan. Kag para sa pamilya mo, kag para sa mga grupo mo. Mayo gina nga may balaan kung bala, positive or negative ka mo. Wala gi ka mo da perdihon, may dag-on lang ka mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:28 na morning lang sa nagaupod sa aton karon nga kagahon kay Heaven, kay Maristila Ponce, kay Miriam Piñapiel, kay Ben Lesbo, Jacksonville, Florida, USA, kay Edwin Pinida morning, kay Antoinette Piliado sang Canada, kay Cheryl Che Campa, good morning. Medyo ngalan-ngalan kag lugar lang aton ginalawag para bisan paano kakini-kini man kita oras. Standby kay mabalik ako pagkatapos ni. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Radio Philippine Standard Time las 4:31. Talakayon tadugay-dugay ang iban pagid nga mga balita kang mga isyo. Hindi ka mo magsaylo ha. May ara lang kita makadali paid program pagkatapos ini. Balik kita. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo.
Radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
WHO Safe Hand Challenge agud manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginainganyo ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agud manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43. Balik kita sa atong pagpangalagad. Ang pila naton ka mga utod kaplo pamangkot niya, ano ang
imo pamahaw karungaga. Ati kay Sabado subong, pwede man makakulokadto tala sa Libertad kag Burgoso, bakal ka 2 ka kilo buyon na baboy, pagkatapos huluman mo sa patis, ahos, kalamunding, kag pagkatapos isugba, bawa. Preparahan mo sa sausawan, bala, patis, kalamunding, sibuyas, bombay, katumbal. Sus, ng pag-aso-aso pa sa guluton, bala ka isulo sausaw, ang imo kanon bago lang bakit, sus, sa pagkanamit, gapanagunton ang laway mo. Nga kanamit ni Jano, silin sa iba niya, hindi kagad kaong baboy, kadelikado bala. Kung may high blood ka, di iman ka paiway man, pero kung pagbutang sa lamisa nga, gaaso-aso pa, ya, talagsama lang niya. Balbal yapon, portes pagkanamit. Ay, ho. Tao ho sa lawayon, pero namit, sige lang niya, may na lang ni, busog. Sang sa wala gid pagkaon. Kita mo lang na, retubado man, na mo man as COVID-19, bala naging delikado, malagaw gid. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na, dira kay Mary Jane Siba, good morning lang. Kay Diday ni Juna, o kung Juna, Diday ni guro ni. Kay Juliet Colingco, kay Koy Manapsal, good morning. Nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Dira kay Paririmias Arroyo, kamusta ka da? Gaplo pangapi ka na subong, morning lang. Subong man, kay Nick Barca, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Monsing Syukon, kay Raul Chua, kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lori Apurado, kay Hubert Carion Mayor, good morning. Kay Bibitan, good morning. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na sa panahon sang pandemic, krisis pangkalibutanon, sos kabudlay sa pagpangabuhi. Lamingot gani ang mga planters gamay kag dalagko bangod sang ila patubas. Areho, pamati kamo basi makabulig ini gamit kamo sang unique complete fertilizer sa inyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na. Anano pagid ang pila ka mga isyu karon nga adlaw. Oy, mabalik kuno ang Oplan Tukang pagkatapos ang COVID-19 pandemic. Sano ayan matapos ang COVID-19 pandemic? Kay ang hipe sang PDEA, si Chief Director General Wilkins Villanueva, niya ining Oplan Tukang ni, o kung tok-tok hinyo, isa ini kapagi. Agod yan to nga medyo isplikahan. Pahanamdumon ang mga sospitsado sa dag untat na kamugamit sa illegal nga droga. Kung sa bagay, ining Oplan Tukang ni nangin kontrobersyal, hindi lamang diri sa pungsod Pilipinas, nangalapkap ini sa bilog nga kalibutan matapos nga ginangot ini sa linibo nga napatay sa dalom sang war on drugs sang Duterte administration. Amo ni subong nga porte ang mga human rights sa bilog nga kalibutan, medyo nagakabalaka na. May pipila na
ka mga mensahe diri sa pungsod Pilipinas, pati ang bulig sa militar kag kapulisan daw na apektuhan kay daw punggan ini. Unless ibalik ini siya kon may husto na nga investigasyon kag ang tanan nga mga nagtugas ini mabutang sa bilangguan kamatagan hustisya ang mga ginpamatay. Amo ini ang nagakatabo sa pungsod Pilipinas. Iyan ni Presidente Rodrigo Duterte. Kay bisan sa anuman nga suna, kag kung anuman nga mga kahiwatan, wala gid gakalipat si Presidente Rodrigo Duterte nga tandugon ang illegal nga druga. Kung ula lang sang mga ginaligar extrajudicial killings, ako upod ako kontra druga. Kaya ang druga halit di man nimo. Luyag naton kag sendi, kasunar kamo nga kon may drug addict sa sulod sa isa ka pamilya, ina nga pamilya hindi gid maglinong. Kay kon ang bata drug addict na, kag mawad-an siya inugbakal sang bisyo ya, sigurado gamo ang sulod sang balay. Kag ang drug addict ya kon wala inugbakal, nagakawatan ang tanan nga pagkabutang sa ila panimalay kawato niya, ibaligya ya, para may gamiton siya sa iya bisyo. Amo nang siling ko nga, kon may adik sa sulod sang puluyan, por Dios, por Santo, ang pangabuhi magamo. Ambot ko nga ang daw na namitan gid ini sila. Maghagad hala suyop sang siyabo. Kabalo na gid sila nga hilo. Ay huo, anong natabo? Tiamo ini subong. Nga bisan ano nga arangkaman sang Duterte administration, ara gyapon milyon gyapon nga siyabo ang nagasulod sa pungsod Pilipinas. Alin ini sa iban nga kapungsuran. Gaprodukto man sila, gaproduce sila damo, kay kabalo sila, damo user sa pungsod Pilipinas. Kay kung wala sa gagamit, na pototikoy na ni ang gaobra siyabo. Galing kay kadamo sang bulyom, kay kadamo ang nagabakal, kag madamo ang nagausar. Amo na nga badamo man ang mga nagkalamatay, madamo ang nagbuluang bangod sa siyabo. Ilang taon ta, mabalik ko no ining Operation Tukang pagkatapos ang COVID-19 pandemic. Amo ni, amot san ni matapos. Daw kabudlay no, kalawig-lawig na, nga antos. Purti nga halit sang COVID-19. Halit sa bilog nga kalibutan. Hindi lang pungsod Pilipinas. Hamak mo lang tawab lang halit ya. Halit ya sa negosyante. Ang pobre naton nga magagmay nga negosyante, naggala purdoy na, napototikoy na, kay tisira. Wala ka man customer, kay hindi man makagwa ang tao. Ang mga mall naton sirado, luwas sa grocery. Ngara dira, tiya mo lang na siya nabuhi da. Iban nga mga balaligyaan, take out lang. Lang tawab lang. Mga diver na ito, hasta sumula kabalik. Ang iba na tupan bulig, iban wala. Amo nang siling naton, purting halit ya. Delikado na, mahimo ka pa mapatay, may tsansa pa, nga ibisan wala COVID-19, patay ka sa gutom. Amo ni nagtabo subong sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ay ho, anhon mo? Amo ini ang kapalaran naton. Amo na siling ko kontanan kita sa bilog nga Pilipinas. Tingom nga magtangla dito sa ibabaw, basi pa lang may milagro nga madula ang kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Sa aton mga kauturan, aber, hindi kamo magkalipat, kadtogi kamo dira sa Life Extension Clinic. Sabado subong, pero aber,
o Philippine Standard Time, las 4:54 na. Nasiplatan kong balita, dito sa Finlandia, pati ido gina-training mo para ma-detect kung may coronavirus ka. Pwerte, no? Ang tanan-tanan lang ginahimo. Ang balita sa bilog nga kalibutan, adlaw-adlaw nga tanan, may ara gid COVID-19. Siling sang isa ko kamigo nga Chinese bala. Nya, wala na ibang balita, COVID-19 na. Gamangita siya, ibang nga balita niya, purte ba? Daw wala na ibang nga balita, daw COVID-19 na lang tanan. Lingkot wala tamay mo, kay amo ina siya, ang balita subong. Wala na gauntat mo, gasaka ang mga nagakabiktima sa COVID-19. Ting iba naton nga mga utod gasling ba ano ini nga daw wala na untat ni? Ano na ni? COVID, adlaw-adlaw COVID, dali sa agas ta magabi COVID. Tiya lang alang mo ni nga hindi pag-ibalita. Kaya mo ini siya nagapanguna nga mga balita ang COVID-19. Amo ini siya nagalit sa aton pangabuhi. Amo ini siya kung nga hindi kita hilway nga magwa. Amo ini siya ang kabangdanan kung nga nagpabiling kita sa sulod sang puluyan. Luyag magkita utani magwa-gwa, luyag magkita maglagaw sa mga mall, luyag magkita magkadto sa mga matahom nga lugar para makapaliwaliwat yanon mo na. Kay ginapunggan kita sang gobyerno, hindi ka magwa para nga hindi ka malatnan, kagaw, hindi maglagaw, kundi pabukot sa sulod sang puluyan. Pagkaadlaw-adlaw, pitik sintas, pila ka oras lang ang makaligad, bag-o naman nga balita, nya dito sa amos nga lugar, inigo naman ng isa ka pamilya, urot gid sila kwarentina. Malipas ang pila ka oras niya dito sa Amerika, pinakadamo ng kalamatay sa COVID-19. Dugay-dugay may balita naman ang ikadwa niya nga pinakadamo dito sa pungsod sang India. Sa India gani purting patay ha. Istrikto na tayo. Diri sa ato niya may mga checkpoint lang kita. Gina-explikaran ka lang. Kung daw ritubado ka, isa ginakulo karsel ka man. Dito sa India magpasaway ka sa mando sa gobyerno, ang pulis tuya may dala nga batuta. Magpasaway ka, hanos na yon. Gari na gumbala mo. Purte tuya, ginakastigo sa kapulisan tuya. Ang magpatiga-tiga, di ka isa to niya may panunot pa. Kaya kung manghanot ka di, akusar ka. Dito wala. Retobado ka. Gasiling ang gobyerno, hindi ka magwa, kang magwa ka. Batuta yung sentensya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan,
Layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may... Time last 5-6 na morning lang kay Juna Bisa Castillo, kay Alda Alunan, kay Marilyn Abarte, kay Nunoy Manuelda, kay Dodge Dalida, kay Juan Roberto Nanet Delioso Sr. May lang pagpamati, upod kita, karon nga kaagahon. Sa mga mangunguma aring mayo nga panugyan, sa panahon sa pandemic, ang krisis pangkalibutanon, mabudlay no, labi na kung wala kamo sang sinuptan, kag sa mga mangunguma nga masyado kanubo sang patubas, ari ho, basi makabulig ini sa inyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:07 na. Mabalik kami dugang pagid nga mga balita kag isyu pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa monitor, mga balita nga
dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, nag-Volter handa sa selisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalagnan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:13 na. Ario, do makasuluka klase balita niyo. Ang NBI nagfile sang kriminal nga kaso batok sa NBI official man bangod sa aligasyon nagbaton sang bribe sa money-making scheme pastilya sa Bureau of Immigration. Mag-utod gid. Purting si Joshua Paul Capiral, chief sang NBI
Legal Assistance Division kag ang iautod Immigration Officer Christopher John ginarestar sila, dakop sila, entrapment operation, kahuluya. Nagbaton sa 200,000 mark money, perting operasyon, no? Di pasakaan sila kasong graft, robbery, extortion, paglapas sa Akta Republika 6713 o Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees sa Department of Justice. Ang report amo ni, nagasukot ini mag-utod sang 200,000 agod nga hindi mapasakaan kaso kung dulaon ang kaso sa mga sospisado sa Pastillas Scam. Ang iautod nga si Christopher, Immigration Officer, ang iya kakonsabo sa among operasyon. Kag si Joshua Paul Capiral amo ang magasilbi abogado sa Pastillas Racket. Kahuluya, panawag sila bantay sa lakay. Amo tani sila magabantay, kamaga-imbestigar sa korupsyon. Oy, baliskad sila pa ang dakop bangod sang korupsyon. Kung si Senate Minority Leader Franklin Drilon pa ang mag-utod kapiral makahuluya sa legal profession. Porte, no? Tiyan mo ning siling kinanglan, top to bottom. Ang BI officials kinanglan i-revamp. Kadumdong kamo ini mga Chinese nga nagasulod blag obras pogo. Amo ni kadamo-damo sila gasulod Gaagil da sa immigration. Basta hulog ka lang kwarta. Kahapos ang pagsulod sa pungsod sa mga Chinese national. Basta pakigagot ka lang da sa Bureau of Immigration nga opisyal, may ara pila pagid kaangot sa aton pila kasanga sa gobyerno, lusot sila. Amo ni kadamo-damo dapat Pinoy ang maobra, mga Chinese ang ginapasulod kag konektado sa pila ka opisyal sang Bureau of Immigration. Amo nang siling ni Franklin Drilon, aber o ruta ina, i-revamp tanan, halin sa ibabaw, pagkadto sa idalom. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Uy, di magkalipat ha. Kapi-kapigi ka mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19,
Nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para Philippine Standard Time, las 5:21 na. Morning da kay Milili Oligo, kay Janet Silvestre Anabo, kay Juji Song sa Kuwait, kay Nini Albasin Kataluan, good morning man. Morning man dira kay Bitilao sa Binalbagan, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO, naga-monitor na kay Engineer Mungkada sang Silin Homes, kay Judge Nap Diamante, nag-retire ni si Judge, good morning lang, kamusta? Kay pare Erning Hurilyada, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Santon Plus Herbal Capsule, kinapakilala natin.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Loto 658 kita, ang jackpot 49,500,000. Kombinasyon in any order 40, 24, 36, 14, 10, 16. Kombinasyon sang 658, 40, 24, 36, 14, 10 kag 16. Sa ilo kita, 645 ang jackpot, 17,298,752. Resulta, in any order, 9, 45, 36, 17, 24, 42. Resulta sang 645, 9, 45, 36, 17, 24, kag 42. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Tatas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sagsag anong ang kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalangan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Balasang ginadampigan Padayon Action Radio Padayon Action Radio Padayon Action Radio Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:31. Morning kay Ibon Bosher, kay Glina Tison Boliedo, o kon Bilyedo, Julie Donasco Napaton, kay Rosemary Baliesda, good morning. Daligid lang, kantuan ko anay makadali ang aton patrol sa sini nga mga tinion. Dira sa New Government Center. Balita sa patrol. Upod kay Action Alvin Graba. Action Alvin! Action na Fred, aga pagindagsa na sa mga pumuluyo ang New Government Center. Kalabanan makitan mo karon sa aton sini nga Facebook Live. Ari mismo diri skilid mga tricycle, skilid sandalan. Mga salakyan di pasahig, even ang mga private Action Fred, ng mga salakyan, no? And nagapadulong kita Action Fred sa likod mismo sa NGC back nga sa may exit area ba Action na Fred. Ari diri nagindag sa sang mga pumuluyo ang NGC inabangod sa pagkadamo sa sang tao Action na Fred. No? Ang importante, ano ang ilatuyo, dira? Yes, sir. Amo ni ang aton sining nga mga pamangkuton karon kung nano ang katuyuan diri because we have the informations mahatag ayuda ang city or malista pagid lamang, no? Si sir, mga driver. Sir, driver ka man, sir? O anong kastada, sir? Anong ari ka mo diri subong? Mahatag ko no ayuda. Dati hindi naman makagwan ng mga tao din. Kada moon, mga hatagan pa rin tanan. Taulakton ka kung oras ka kung makagawa din. Oo, so bali, subong ni sir, ano ni mga drivers ng kamutanan ukon? Mga lakot, drivers, vendor. Drivers kag vendors. Oo. Drivers kag vendors. Si sir. Sir, ikaw niya, sir. Ano obra mo, sir? Driver man eh. Driver ka ba? Oo. Pero kalabanan diri, sir, hindi lang hindi lang yung mga drivers. Siguro nga rin. Hindi may mga babae. Mga vendor, may mga babae mo, vendor sila. Vendors man? Oo. Drivers ni Action Fred kag vendors. Barangay lang nito, parang tao ba, di ba gamog na? Diga ginutok tao diyo. Siguro halos ka ginutok Action na Fred. Iniya, sang nasiling ka na iniya, ari pala kita skillet Action na Fred. Action Alvin, yes, sir. kung magsiling ka ginutok, may ara bala kita social distancing. Isa pa na sa karon ang naging problema Action Fred, social distancing ang gina-observe tadi pero sa ato sini nga Facebook Live sa karon Action Fred Lantawa, kung makitaan mo may social distancing pa ni. Damo Action Fred, may policeman di, may ara man diri iban nga mga force multiplier di abi pero daw hindi niya matatapan. So may again Action Fred, ari na kita sa likod dampi. Lantawa bala Action Fred.
sa pagkadamo kag wala na gid na observe diri ang social distancing nga ginasiling action plan, no? Kaya nga iban diri halos ang iban diri istorya sang ginaistorya sang pulis ka pangabay ang pulis sabi may iban diri nga may mga lista o kung listahan daw pipila lang ka mga pulis diri sa karon ang ari diri sa area action Fred sa diin ini sila karon ang gina-entertainment sa mga pulis pero again, Action Alvin. Yes sir. Areho, hindi ka da magalin karon dugay-dugay posible ba si mag-abot na ang pila naton ka mga opisyal sa syudad sa Bacolod para makakuha kita eksakto nga impormasyon, no? Standby ka dira kabalo ako dugay-dugay maabot na ang pila ka mga opisyal kag amo na ang aton pagplastar sa balita kung nga adira ginbutang sa likod sang New Government Center. Yes sir. Standby ka din kita di reaction na friends sa ato sila mga kauturan. Makita kita diri via Facebook live sa Action Radio. Agad makita nila ang sitwasyon diri nga sa pagkadamo ang pulis na gani nagausar na subong sang megaphone action na Fred para lang mapahigad ang ibang mga tao ma-maintain ang social distancing and hindi pagidyan sa mo ni sa pagkadamo karon action Fred sa estimate sa estimate ng action Fred initial masubra niya hindi na maglubo sa 1,000 action na Action Alvin. Yes sir. Aring importante. Palihog sini ang nagpahibalo sa ila. Sino ang nag-announce sini nga dira sila matipon? Oo, yes, action na Fred, no? Ipamangkot bala sa ila. Sir, bali sino nagpatipon sa inyo, sir? Bali, ang kwansang di sa DSSD, first come first serve, di ko na sa NGC mukha number. So, tiyan mo na ng sitwasyon sa tao, once may isama pa si Tepo, ubos sa ditanan. Naging patingod din nilang tao. So, bali, sir, ang natabo diri, gin-inform ka mo, sino nag-inform sa inyo ang barangay? Bali, tanan nga barangay. Barangay. Barangay ang nag-inform sa inyo, makadto ka mo sa NGC. Anong pinaka-main purpose makadto ka mo diri, sir? Ma-apply ko nun sa financial assistance. Oo. For sa napuntahan ng COVID. Okay. O, amo na ng sitwasyon, ang tanan nga tao nga bilog sa barangay sa Bacolod, nakabalo, amo nagkato diri tanan. Hindi ka nga barangay, sir? Ako barangay Kupilisa. Barangay Pilisa. Kamu, ikaw ya? Sir. Barangay Bata. Sir. Inform ka man? Iya, naka-partner ko ng bala sir, ang ko na surgery ko na paon sa NGC. Ikaw ang sa NGC? Subungan, okay? Ikaw ya? Villamonte. Action Fred, sang nasiling sang isa halos bilog na ning barangay sa siyudad sa Bacolod. Subong ya, ano parang ang kuhaon ninyo, sir? Ano parang ang kuhaon ninyo, subong? Number, sir, o number. Action Fred, number pa lang ni Action Fred, no? Ang kuhaon nila. Subong aga. Pero iniyak na rohon ta number, hindi pa kwarta. Hindi pa, number pa lang, sir. Number pa lang, ha? Number pa lang, Sabado ko na mabalik para rekta na ko ang interview. Rekta interview, pero number pa lang na, hindi pa na kwarta. Number pa lang, pero may pamabalaan kung pila ng ayuda. Ay, bumabalaan. Number na isa, nakapos lang. Ikaw galing nga barangay, sir? Pakuling. Barangay Pakuling. Ikaw, ma'am? Villamonte. Barangay Villamonte, Action of Fred. Halos sa Talandiri. Action Alvin. Yes, sir. Standby ka dira kay klaruhon ka na karon. Yes, Roger and that Action of Fred. Standby ang patrol sa New Government Center. Yes, sir. Ari po niya. Anong natabo nga? Ay kabudlay sang sitwasyon, ho. Mabalik ako pagkatapos ini. Cellphone. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan.
ug sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43. This time check is brought to you by kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapas yung
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Balikan tag report ni Aksyon Eriko sa kapulisan pagpasaka sang kaso sa inablos nga nagbuno sa yatiyo nga napatay kahapon sang aga, nagadepende kuno sa pamilya sang biktima suno sa hipis sang Police Station 8. Aber, detalye sini upod kay Aksyon Eric Magbanwa
Action Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office ginuhulat karon sa Police Station number 8 ang desisyon sa pamilya Pabalinas kun bara ipadayon nila ang pagpasaka sang kaso batok sa kay Mark Lowell Atienza, 34 anyos ka pamuluyo sa Purok Pagidait, Barangay Tangub, matapos nga ginbuno niya kag ginpatay ang iya sini kaugalingon nga tiyo kahapon sang aga nga si Sir Jaco Pabalinas, 49 anyos nga pamuluyo man sa nasambit ka lugar. Sunod sa kay Police Captain Armelin Vargas, ang hepe sa Police Station number 8 Action Fred, nagadepende sa pamilya ang pagdesisyon sa papasaka sa kaso batok kay Atienza nga karon confined dira sa may Corazon Locsin Monterribano Memorial Regional Hospital matapos ginbuno niya ang iya kagalingon ang kagalingon sining atiyo. Sunod sa kay Police Captain Armelin Vargas, ang hepe sa Police Station number 8 Action Fred, wala man sa komosyon nga natabo kahapon sang aga, basta na lang nga nagaluto ini sa pamahaw ang biktima sang gulpi lang ginkuha sang suspetsado ang kutsilyo kag ginatok-atok buno ang iya sining atiyo nga nagresulta sa kamatayon ni Sir Jaco Pabalinas. Sunod kay Vargas Action Fred, prior sa sining insidente, 8 nagli kadlaw nga wala makatulog ang ining suspetsado bango sa problema niya sa iya pamilya nga posible ginatake sang nervous breakdown, rason ko nga natabo ang insidente. Puno sa pamangkot sa investigador dito sa crime scene. Samtang nagkapit para sa pamahaw. Isa nang siya ka natiniran sa kubo-kubo. So, prepare sa pamahaw, wala man siya sa may ginlalisan. Ginbuno sa hinablos na iniya nga tiyo. Pagkatapos, ginbuno yung manang iya sa ulingon. Ang sining insidente, ang aton na suspetsado, wala nakatulog yung mga 8 na kaadlaw. Nga wala katulog tungod sa daw may problema gamay, pinamilya. Posible mo ang naghatag sa rason kung maandi siya katulog. Kag amo na nang wala man sa may ginawayan sa tiyo niya kasi isa man lang sila gani ka tululugan without any provocation or known reason sa mga tao, gibuno yan na ang tiyo. So, hindalas ang mga family manos, duwagid sila kad para sila nga duwa nga ilason. Apang ang tiyo gin-declare DOA sa Corazon Locsin. Kag sa subong, ang aton nga suspetsado, naka-confine niya sa Corazon Locsin. Stable naman siya, ma'am? Suno sa interview dito ginan sa ospital, nakagiho-giho pa siya kaya nagawaras pa sa gani. So, posible ginabot isang nervous breakdown? Ano man? Posible gid, kaya basta ang tao kakulang sa tulog, o mo na, dakot kang depression, guro, kasi hindi na insakto, iya nga pangunahuna eh. Action Fred, si Police Captain Armelin Vargas, ang hepe sa Police Station number 8 sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Gamit ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Action Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:56 Evergreen Herbal Capsule. Fred, nasapuan patay ning isa ka construction worker sa kanal sa kilid sa National Highway sa barangay Ayungon, syudad sa San Carlo, kahapon sang aga. Ang biktima diri kilala sa kay Jirek Pamosino, 24 anyos, ka nagapuyo sa Hacienda Guadalupe sa muan nga barangay kag syudad. Sa pag-imbestigar sa La Carlota PNP, unang nga nakadiskubre sang bangkay amo si anay barangay Ayungon Kapitan Oliver Ignacio nga nagakulob ini sa tubig. Aksyon na Freda. Katapusan nga nakitaan si Pamosino sa iyang mga abyan, nagligan nga adlaw sa isa ka motor shop dira sa La Carlota mga alas 6 ng gabi, kag naglakat ini sakay sa motorsiklo nga ginapanag-iyahan sa iya sining tiyo. Gintinguhan sa Action Radio, Action Fred nga matawgan si Police Colonel Junel Guadalupe, hepe sa La Carlota PNP, wa ini kasabat bangod masako pa. Padayon pang investigasyon karon sa motibo kag kun ano ang ginkamatyan sini nasambit nga biktima. Yan ang balita. Ini sa Aksyon, Brian Morde nag-report. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:58. Karon na, ibalik na daw na intriga ko sining natabo dira sa New Government Center. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Doc.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kun COVID-19 sunod sa World Health Organization o kun WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kun kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Radio Philippine Standard Time, las 6:04, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon